K5 nangin madinalag o naman ang panibagong bloodletting activity sa 64th Community Defense Center upod ang K5 News FM Iloilo. Diri naman kita sa may barangay Helicon, Montinola sa Banwasang Kabatuan, mga ka-K5. Suno kay Army Colonel Michael Asuncion, Chief sang 64th Community Defense Center, nga lain-lain nga banwa o kung lugar ang ilang ginapatigayunan sang bloodletting agud nga ang mga donor ang tumandok man sang banwa. Ginabanta nga naglabot sa 300 ang mga nagdonar sang ila dugo sa barangay Helicon, Montinola. Ginpahayag man ni Asuncion nga indi ini ang katapusan nila nga aktibidad bangod sa Disyembre 14, mayara sa gyapon sang bloodletting sa Kabatuan kag sa Disyembre 15 amo naman ang para sa mga indigenous sa Barotac Viejo. Ini-invite ko tanan nga constituents ng Kabatuan Municipality sa 14. Meron tayong another bloodletting activity. Then yung mga reservists natin dito sa district na ito will participate again. So magkita-kita tayo doon sa 14. Ginaagda naman ni Asuncion ang iban nga mga taga-Kabatuan nga mahimo magdonar sang ila dugo sa masunod nila nga aktibidad sa Disyembre 14 sa Kabatuan Cover Gym. Samtang ang bloodletting activities ang 64th Community Defense Center sang Philippine Army ang suportado man sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicina sa pagpanguna ni Chief Executive Officer Doc Ramel Itang Uy kag Area Manager K5 Ray Espeja Umalay. Nagpanagtagman sang libre nga tinapay kag DTX Coffee Mix ang nasambit nga estasyon sa tanan nga nagdonar sang dugo. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.